Philippine Standard Time, las 8:05. Maing aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, ini sa Aksyon Brian Morden, maka-opdanay naman kita Tob las 9:30 sining adlaw sang Martesa. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Agosto 31, 2021. Bukas na katon sini nga Facebook page mga ka-aksyon, paagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web na ton YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Yara man na aton nga text hotline sa 0963-7570-874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Ano ba lang mga balita nga dapat aton tutukan sa aton sini nga pagpangalagad sini nga aga? I-check tanay karon ang pila ka mga barangay kapitan diri sa syudad sa Bacolod. Biktima Aksyon Oliver sang prank na naman nga nagpang-order mga kaaksyon sang mga Jollibee. Aksyon, dalagi lang. Okay mga kaaksyon, ano? Ang iban pa nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad aga patagin payuhom sining mga nag-deliver nga mga kuano nga mga motorista lang nga ginakargahan pagkaon, kibot mga kapitan, taduay makamake order na eh. Ang iban nga balita lokal mga kaaksyon, ang syudad sa Bacolod, Subong, ginpaidalo mga kaaksyon sa GCQ, mag-umpisa buwas nga adlaw, high rest manggihapon, heightened alert mga kaaksyon, or heightened rest gihapon, bangod sining padayon nga magbalik-balik panaog pasaka sining COVID-19 cases. Ini nakabase ini sa executive order nga ginpapagwa ni Bacolod City Mayor Bing Liordia kahapon nga adlaw. Samtang ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital may isa man nga na-record sang Delta variant mga kaaksyon ng ila sining empleyado. Usisaon talibig karon sa aton sining pagpangalagad diri sa Aksyon Hotline. Kag mag-check kita karon sa pila ka mga opisyales diri sa syudad sa Bacolod sining padayon iya nga pagpangluthang sang mga persona diri. La pinaka-latest tiamo to ang pagpatay sa kay Police Staff Sergeant Nipomucino, no, sa nagligad gina mga adlaw dira sa Rosario Street, Barangay 38 sining syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Samtang ang mga balita dito sa nationality ara hindi mapugngan kung nagasaka ang numero sang kaso ni COVID-19, nagpasaka man sang presyo ang mga gatong. Ara 40 sentimoso gasolina, kag 60 sentimos naman si kerosene mga kaaksyon. According sa Lati World market ang ginapasangil. Ngati nagataas ang presyo mga kaaksyon. Sige lang, ulo antos lang. Way na dan pasahero masyado kay ang iban way naman nagalinagaw. Bangod ngati kung hindi importante dapat hindi ka magwa. Pero ti nagasaka gihapon ang presyo sang gatong. Disgrasya. Ang iba ni mga driver pila kadlaw mapuli ni sa kag magpangarado. Oo, kay ti way ka naman dalon pauli pa nga maayad-ayad sa imo sini pamilya, no? Sa imo sini nga pamilya mga kaaksyon ti ano pa abi kundi mangita ibang nga opsyon. Ang ibang nga balita sa national, according iya sa UP Pandemic Response Team, ginalantaw nila nga basi makalabot sa 30,000 kada adlaw ang kaso pagtupa sa bulan sang Setyembre. Grabe na niyang mga projections ng ilan, no? Sobra pa sila kay Madam Auring. Ginalantaw nila nga 30,000 kag base pagid magalabot iya sa 4 million pila kadlaw ang kaso ni COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Ati bululigan tagid ni kay kadelikado sa ni mga kaaksyon. Plus pagid kahapon nga tinagdugang sa 22,366 mga kaaksyon ang panibago nga kaso ni COVID-19 sa Pilipinas sa istorya sang COVID-19. Kahapon ang may pinakataas gid. Kag mga kaaksyon kahapon nagdugang man sang 516 o 76 ka Delta variant nga nagsaka naman sa 1789. Amo tong kahapon diri sa Bacolod may 4, kag sa Negros Occidental may 4 man. Kag nagdugang ang siya ka Corazon ti 5 maybe diri sa Bacolod kahapon nga adlaw. Inang usisaon pa naton kiti nagpagwa man sang palayag kagabi ang pamunuan sang hospital
si Dr. Julius Drilon, mga kaksyon. Sige, ang politika subong ang nag-ambot kon tuod ning obra nila o kon mga kadramahan gid lamang. Kung ining gamo-gamo blas ang PDP laban daway na mo gani gid gana magsapak ni kay batsa ko do ginagamit na lang bla ang kwan, ginagamit na lang ang paghimo-himo sa istorya para lang magsikat ngalan niya papili sa 2022 nga eleksyon. Oo, di ko na lang pagsapako na. Bahala na sila, ila man na political party. May kon involve kita dira mga kaksyon sa political party nila kay do kanami o kayon. Pero pangabay taman lang ni sa ila, basi puro na lang ni kamo away-away sa inyong political party. Pagkatapos si COVID-19 padayon nga nagasaka, do pabayaan nyo na lang. Oo, amo nang mabudlay dira mga kaksyon. Last 8:11 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ang talk of the nation ni Presidente Rodrigo Duterte pagintindi ko subo nga aga ipagwa no kay kagabi medyo sako-sako to sila. Sige, muli buwas nga adlaw hambal ko na sa inyo mga kaksyon, may ara sang natalana nga mass protest mga kaksyon ang health workers diri sa Pungsod, Pilipinas. Most likely amo ning mga nurses nato no nga way gyapon nakabaton or way pa kasiguruhan nga makabaton gid ini sila sang ila sini nga SRA mga kaksyon. Buwas ina nga adlaw ha, sa nahambal ko sa inyo diri sa Bacolod medyo malinong-linong kag Negros Occidental. Dawala gid di masyado sang tinimok-timok ang mga health workers naton, pero dito sa Luzon area kag sa iban pa nga probinsya mga kaksyon, masako na tong preparation nila. Diri sa aton may ara sang mga labor advocate bala nga gusto man magpalabot sang ila sini nga sentimiento sa mga health workers kibasi kibot tabuas may ara man niya hinali nga mag parada diri sa syudad sa Bacolod baylan takbalo. Magluwas sila maka-action check taman abi try naton nga i-check kung kumusta na ang pagpasaka sweldo sang aton sini mamumugon lakip na ako dira, lakip na ni silang tatlos tubang komandiho. Kung matigayon ini, i-check naton abi si Sir Sancho abi no, angot sini mga kaksyon. Sang iya diri sa Western Visayas kay daw hindi manami nga balita kon pasaka sweldo ang paghahambalan kay imbis magsaka daw ginpapanaugan. Pero kung aton nga sweldo subong ya amo na gini. Ang namin ko da ang gintulod nila nga kun amo na tani nga presyo o kon balor daw way gid matigayon. We don't know kung anong pinakarason mga kaksyon ti para ni sa aton tanan-tanan. Check nato na si Sir Willie Sancho sang gawa ara na sa day. Okay, aton siya sini hingagawon abi sini nga aga kay basi masako mas Sir Willie Sancho. Kung anong natabo sang meeting nila last August 26. May meeting virtual ini sila mo sa Western Visayas. Kabalo naman kita nga once gini sweldong paghambalan importante na kaya tama sa aton basta kwarta ang paghambalan niya importante ga ilanaway ganing iban sa kwarta mo ti basta kwarta na ganing paghambalan mga kaksyon ti kinanglan tagid nga kwan kinanglan tagid mga kaksyon nga tutukan mainiba sa sweldo ng paghambalan. Online sa hotline. Sa aton sining linya si Sir Willie Sancho sang gawa. Sir, good morning. Yes, Brian, nakasimo no labi na gid sa aton mga tagpalamati no nga nagamonitor sa imo programa. Aha, sir, antes pa naman tanan unahon ko na ni para buwas nga mass protest bla dito sa national regarding sa mga health workers naton. We don't know kung may ideya kamo diri sa Bacolod ug Negros may ara man diri sir nga matabo sina. Hindi lang ko maka-update, mamit ako karon kay I think that was last week na may naistorya ko ka health workers man nga nagaubra sa CTL na nagaplano man sila kuno no na maupod no o kung mag-rally man, but I'm not sure kung may ara gid man sila actual gid yabi nga physical movement. But I think in principle they are in sympathy kay iban sila wala man gid tagaan sang natawag ni blang special risk allowance no daw ka selective sang listahan sang DOH. Ano to namin mo sir from City Health Office o ano to sir? O nagaubra bala sa City Health na met ko amo na ang iyang hambal nga basi maka-join man sila on September 1 no but
Kaya tanawon ta karon kung may ara manggid sila movement, Brian. Aha, amo lang inyo istoryahan karon sir, sige check naton inaabik kay sa nambal ko na halin sa nagligad nga si Mana nga nagtribukaho idi didto sa national ilabi na gid ang pinuno sang Philippine Nurse Association diri sa aton do ka linong-linong man lang Sir Wen, no? Ang akon paglaom ganis lingko ba si Mayo ang pagbato nila ni sa Negros kag Bacolod kido kahipos man lang. Well, actually, Brian, consolidated na national na ang Names, no? pagbato nila sang special rest allowance, payo bisang meal accommodation and transportation allowance, Oh yeah. kag sang hazard pay kay man ti halin ina sa kwan mo sa national, no? Hindi man na funded sang local government, no? But then ang aton bala mambal nga daw ka disgusting, no? Kay I think the other day nag-celebrate kita sang ano ba ito, Brian, National Heroes Day. Oh. O, ginatawag to niya nga aton mga frontline health workers nga mga baganihan, mga bagong bayani. And then, but then the government does not treat them as heroes, no? Dapat they should be treated with respect and dignity. Tungod sang kuan ni Brian mo ang ilan niya ton ako pa balo ng ilan niya nga obra so side mission niya mo naman si correct. damo naman gani sila nagkalamatay, no? Ang iban hindi kagwanta nag-resign. Now dapat ani tam doon ini sang gobyerno and give what is due for them kay matining rest allowance ni special rest allowance is they deserve, no? They deserve to have that kind of allowance. O galing kay ang Department of Health ya piniro hambal niya ang mga directly exposed lang kuno sa COVID-19 virus. Pero ang madalom nga pagtuon naghambal, Brian, nga once pagsulod mo ya sa hospital, tigalupad mo ng virus daya way man nagapili kung janitor ka, kung security guard ka, o kung nurse ka, o kung medical ano kada ning medtech ka abing nga naga-practice dira. So it should be given to all frontline health workers, Brian. Pasinalipat sila nga kita gani nga nagagwa sa puloy-an ginapa face mask tagali kay basi magadto ta sa mga malls da matapikan ta ni COVID-19 pagkatapos ang nagasinulod sa hospital hindi pag i-consider gali ang way gid nagatatap sa COVID-19 patient do ka tinuntong obra. Di correct na observation mo, Brian, kay nga pidisan gani ang aton mga tracer lang ni ano ba tawag ni sila kung contact tracers. Pero kaya ang ginasunod nila kanday sinuna ka mga positive mo na sa COVID-19. They too are entitled, no, sa ginatawag naton nga special risk allowance. Di kanugon bala sang mga accolade nga ginahatag kani sa mga frontline health workers na after all gali lip service man lang ni kag it only flows out from the mouth of the politicians, no? Dapat ani tuturo naton para bala nga ining mga frontline health workers naton bisan gagwanta sila pero at least ang ila determination para gyapon sa pag-fulfill sang ilang duties and responsibilities. Ti kahapon kung pamatian ta mga public officials naton, grabing saludo nila sa mga frontliners naton. Hanggang salita lang pero medyo mahina ang gawa. May paning gawa ni Sir Winnie Sancho. Correct din na, Brian. No? So daw kakwan inconsistent tabi, no? Kasi ang dako pagida nga milagro kay nga TRO 48 billion ginsaylo ni Secretary Duque sa DBM na involved sa anomalya. Kadamo sa mga government savings, may mga departamento nga underspending. Minilyon, bilyon, nga hindi nila matagaan niya ang mga frontline health workers nga kung subagay indispensable na katama Brian ang ilang trabaho sa atong pag-away sa kwan mo sa COVID-19. So, let us not wait for the day that the frontline health workers will resign in masse, no? Kada inabalang kung hindi na sila kagwanta, they just quit their job kaya tungod lang sa mga psychological stress and trauma nga ila man dagi na undergo
Di karon kung dila kagwanta kang malalin, isla doon lang ta. Kung Sino kisa matubang. kung kisa na huna-huna. I'm sorry Action Wens lingko kisa huna-hunaan kuman kas lingko nagasalig guro ning taga DOH nga mga health workers natin subong ka pangita gid kwarta bisan makinaano hindi ini magli-resign ti dira sila sumala kay nga isugal mo gid ang kagalingon da nimo abi ko mapatay kada kag way labot na patay kas COVID na mapatay ka pas gutom kay di paghihatag ang para sa imo. Correct. Brian, may kilala gani ko sa Manila na nambalya. Sila sa batay, ha? Nya ay dahi untat kada kang mag-resign kay ako yung masagod kung mapakaon sa imo. Kaya kung dira kasi niya, expose kada hindi lang sa dangers. Kundi ang kuwan bala, the feeling no way labot sang trauma kag the pressure sang obra. The feeling bala nga you're right, that is due for you is not given. No? Ito kasakit man sila nga ikaw ya dedicated kasi mga obra and yet you're being taken for granted. Anyways, Team Boss Sir Wen, anong participation nyo diri sa Bacolod iya through what ang inyo himuon niya? At mapagawa lang kami akuan ining manifestation of support, no? Kag nagaangot man kami abi sa mga kalyado naman sa Manila nga ginapahayag namon ang atong pagsuporta, no? We need our frontline health workers and our frontline health workers need our support. Kaya karon kung pabayaan ta ni sila kag madisgrantol na gid ni sila kundi naglala na gid ang sitwasyon ta kag kita man niya nagapanawagan man niya sa kuan sa gobyerno. Kaya ano na lang ni man ang inyo kuluhan na ganing allegations of corruption. Tapos ang ato niya mga frontline health workers who are risking their lives. Hindi natin sila matagaan sa what is due for them. I think that is unfair and it is an added form of oppression on the part of our frontline health workers, Brian. Why can expect taron niya sa gobyerno may kun eleksyon ini kay tanan nga hambal nga kami ang inyo sulugoon. Kami ang amo muna. Pero pag daog na ulo niyo, diin kamo bisano nga wakal di pareho sa inyo Sir Wen wine is lag sa pak iya. Kung matamaan sila bomba sa radyo, ipatumba pa na nila. Di ba, Sir Wen? Obe, kapos lang din ako, daw kulang-kulang dabi. Ang kuhan, alam mo, nabi sa mga congressman ta. Mga senador ta, mga local mayors ta and governors. Amutan nila para for the time being, may duwa pa kunok bulan mo, siling ni Duque, kaya magtupa. Kung magtupa, di ba? Si Duque hindi mag-resign hasta di matapos kung na-explain ang ginapangita sang COA. Tisling ko ba si tapuso niya explain sa 2025 ni mo pag-resign niya, Sir Wen? There is no need for him to explain because you cannot explain corruption mo. Ang iya guro daya ba siya mga record bala ginapahigya pa para hindi naging matam ano explain niya naman ang 48 billion ginsayloya halin sa DOH para kay Lau sa DBM. Pagtupa naman to yate may face mask bala 120 ang official 120 face mask sa sinta face mask mahal-mahal man kako na gid na ya mo na slim lang ang mga frontline health workers ga pamigado, pero ginaipit sila sa gobyerno, but the government itself is involved in alleged corruption. Balaan ta ni Buasa, kung mayaragin man sang delikadisa, diri si Kwan, si Duque, o kung may huya man siya bibuas sa singgitan sa mga frontliners naton bantayan ta ini. Sa iban nga bahin, Sir Wen, kumustang ginaduso tong pasaka, sweldo diraton sa diri saton sa Western Visayas, Sir Wen? Kaya mo pag ng isa ka masubo nga kuan issue kag problema, Brian, kay sa ngamon meeting sang August 26, in-review liwat namon ang ginatawag nga summary, executive summary sang consultation with regards to the wage adjustment or even the granting of pandemic emergency relief allowance of about 20 to 25 pesos. Unfortunately, majority gid iya sang ginkonsulta labi na gid ang management mga 99% nagasili nga dapat kuno status quo no for reasons nga hindi ta naman siguro pag-ikuan kay pandemya luwas sa labor abi ako yan nagapananaw nga Brian sa amon final deliberation sa September 9 kasi mapagwa ni ang board sang resolution
nga status quo. Okay. Kung pagwa man sila I will assign the resolution in protest, no? Pero kung gina-require ko sa NWPC nga ma-sign man siguro ako, pero iupod ko ang natawag nga dissenting opinion. I see. Kaya man ako yan nagapati nga kung pigado ang management, subong, mas pigado kaya workers Correct. na Brian, ang sweldo ta ko ni 395 per day sa kuan ini commercial industrial. Commercial. Na-reduce man ni siya sa 300 pesos point 99 centavos tungod sa pagtaas ang consumer price index. Okay. Di karon ang imo nga real wage is only 300 pesos. Panubuan pa gid ang imo nga hours of work. Panubuan pa gid ang imo nga days of work. Nagkuan na gid, nag-deteriorate na gid Ubos gid. ang imo nga sweldo. Ang problema kaya ang sweldo nagasarurot padalom. Ang presyo sa mga balaklon Gasarurot. nagda-serbisyo nagasaka pa ibabaw. Kasubo. Di paano mo na ma-reconcile? Pero wala gid siyang kaluoy, wala bisan tani compassion lang para may wage adjustment madiri sa Region 6. Pero daw malabo gid, Brian. Anyway, salamat gid Sir Wen kay ang tanan ginahimo nyo dira sa pag duso nga ma-adjust ang aton sini nga masweldo, but sometimes may ara sa mga kapaslawan, pero ti ara kamo gyapon nagabulig sini Sir Wen anong next nga tikang himuon mo ni Sir Wen? Suliton ta lang. Di siguro base konbensyon na lang ang tanan nga labor organization ma-file sa petition to wage increase. Pwede gid. Ang mas matawong ginagaytan ni tanan-tanan nga workers sa Region 6 ma-text sa Regional Wage Board, no? O kung magpadala sang mensahe nga kinanglan gid urgently ang wage adjustment bisan 20 o 25 pesos lang. At least sige. Hulat-hulaton ta ni Sir Wen. Salamat gid sa mga panahon na may aga kag mabuhay ka Sir Wen. God bless. Thank you. Good morning. Yes, sir. Okay, boss nga daw balantayan taniya. Kung matabo diri sa Pilipinas, kay hindi lang mass protest ang aton bantayan kundi ang mass resignation sa aton sini nga mga health workers. Things will dota dra lang anay. Di tala pagtandogon anay kiti way ka man mahimo. Pandemya ang ginarason sa aton sini gobyerno. Kung gano pa. Pero kung magpataas la presyo sa mga gatong, way labot yung pandemya. Las 8:28 na sa aton sini nga pagpangalagad maka-action pagbalik ta karon dugay-dugay. Check taning mga barangay kapitanes diri sa Bacolod nga ginpang deliveran man sang mga pagkaon nga way man ni sila gali nakakuan, way man ni sila naka-order abi kibot lang sila may nag-inabot na nga mga pagkaon sa ila sining nga puloyan. Good morning lang kay Ana Sinuro, Martin Aliling, si Noami Jimenez, thank you gid. Araman naga-monitor si Maria Teresa Hopilinia, araman si Alex Montesa. Good morning man sa kay good morning man sa kay lang. Star Mayo with Doc Matt Mayo sang Minnesota, Jinky Dayalagdon kag ang ARB community. Salamat gid ha. Si Jinky Dayalagdon ginagreet yaman si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, Michael John Season and tanan nga pamilya niya sa Pandanon. Hil Javier Araman, Jomare Pormentira, good morning dira sa Binalbangan upod kay Gine Perez, Christine Minies Villalubos sa Katutok man. Homa Lomina. Araman si Hil Javier sa Malaysia ini. Si Tita Stella Alfabeto nakatutok man sa Barangay Sumag nga nagapamaligya sang ginamos nga yara sa Salmon. Padal iko diga iko. Si May Flores Alcantara, Ana Sinoro and Mercy Palacios Rilatos Araman. Lee Gay Villares Achivar, good morning Action Brian, gamonitor gid live Ramon and Lucy Achivar sang Talok Bago City, Gadlas. April Orsabia, thank you gid. Lito Dayap, Novi Magapan, may aga Action Brian, monitor lang kami di permis sa Barangay Pandanon DSB, thank you gid. Riaglo Ornalde Mijay sa Hong Kong, si Rihanna Marie naga-monitor man sa Mansilingan. Jean Oisiser, Randy Amarila RC, araman si Madam Elizabeth Malaka Gamala,
Greet lang nephew John Peterson Lipura on his birthday today. Ara gid naga-monitor. God bless and more power sa aton tanan. Jose Mongcal Torilla, Jerry Limaco naga-monitor man sa barangay Pilisa, Bangga, Totong. Sarah Jane Bigasa, Sangsilay. Jerry Azidor Jr., Athia Kim Iriman, Barayoga Ray, si Lulit Atos Digayo, thank you again sa pag-monitor. Sige, balikan kong iban karon 8:30.
Action Radio Philippine Standard Time, las 8:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko, Skilan. Action Hotline! Pabalik sa aton sining nga pagpangalagad. Good morning lang kay Sis Sidlove, naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Rufino Ira Gabino sa Handumanan, naga-monitor man si Ana Sinoro. Thank you gid no. George Gargasiran naga-monitor man kag EFC members ginatamyaw niya man. Jin Oy si Sir, salamat gid no. Si Elsa VS naga-monitor man. Sige. Gina-greet man ni Madam Elizabeth Malaka Gamala ang iyang sining gina-greet yang iyang sining hinablos na si John Peterson Lipura. Salamat gid sa pag-monitor sa sining nga mga tiniyon mga kaksyon. Karonan ko to anay si Barangay Kapitan kay unahon ko lang niho. Unahon ko lang ni kahapon nga adlaw nagumpisa ang pag-viral sining litrato sang mga pabahay program no sang gobyerno sa pungsod Pilipinas. Pero natingala kita nga ining litrato mga kaksyon nga nag-viral subong gikan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kagang ining nga lugar amo iya didto sa Barangay Paraiso, syudad sang Sagay mga kaaksyon. Ang ining pabahay program sang gobyerno allegedly nakabutang dira nga ginabandonar sa mga anong tawag sina gani benepisyaryo no kag ang mga balay nga ini ginsakaan na Action Oliver sang mga hilamon. Kita mo namang hilamon nga daw nagakanap bla. Atop na lang ang makitaan mo. Kay kun wala ni siya ginbutangan sang red lid abiw ning pula bla para sa tuktok, hindi na ni makitaan ang balay nga ini bangod sang hilamon mga kaaksyon. Taligi lang kay nag-number busy na. Sige, isulit-sulita lang pala ganda doors kay basi bla may nakaistorya lang siya, no? Kung makitaan nyo sa litrato, hindi we don't know kung ang balay nga ini mapuslan pa ni at kung mahawanan ni siya maybe siguro mabalik man ni sa beauty ang nawong niya. Gusto naton hibaloon gikan sa Sagay City mismo kung ano ang status sa sining nga mga puloy-an sa pagkanugo no? Sa pagkanugon kay nga inigin gastuhan sang gobyerno agod i-provide sa mga benepisyaryo, mga kaaksyon. Ang mga benepisyaryo diri diina ni sila ano ang estado sini? Sino bala nagapanag-iya sina diri? Kay masami mahibal-an naton mga kaaksyon once gani nga may pabahay program. Anong dumanyo tong sa Barangay Felisa nga ginapanagihan sa mga kapulisan, Philippine Army kag iban pa nga gusto tani agawon to sang mga pigado man naton mga utod. Mga kaaksyon, why ato matigayon kay suno to sa mga kapulisan kag nagapanag-iya, siya bisan ginabando why na dagi na sa PAC Action James. Bayad niya namon kada bulan ginakalta sa sweldo namon tinga asudlon iya sa mga utod tani nga mga pigado. Ti hambal to sa mga utod ta mga pigado man. Siya kay why doon di naman na mapusla na, pangipusla na lang na namon. Nga mga pigado, may mga basihan to sila nga mga layinaw. Dito sa siyudad sang Sagay, sa Barangay Paraiso, ariti way nagid ni may binasapakan. Kay makitaan taman sa litrato, pero klaruhon tani bag-obla ini nga litrato, base sa nagligad pa ni ano nga sitwasyon, mga kaaksyon. Online sa hotline. Ari sa aton sining nga linya si Attorney Ryan Bonghanoy gikan dito mismo sa siyudad sang Sagay nga may ara sang ihibalo angot sini. Attorney, may agad ra mo live sa Action Radio Bacolod dinhi sa Action Brian Morden. Thank you. Good morning, Action Brian. Thank you for this opportunity na nag-interview. Yes sir. Gintinguhaan ko gid nga makalabot dira sa inyo para at least maka explicar man ang mahanay sa taga Sagay kating gagwa nga litrato subong ginahambalan malang na nga ini abandonado nga balay
Tapos way naging sapak gikan sa Barangay Paraiso, Sagay. Sir, una-una nga pamangkot ko sir, ining litrato bag-o ini sir ukon daan. Amo ning una gid nga pamangkot kay base sa butahin naman ni Blas raw. Oo. Ina siya nga picture, no? Ina siya bago na siya. Okay. Aha. Oo. Pero we have to set the record straight. Hindi na siya ginabandonar. Okay, na isa pa gina sir nga dapat i-explicar nato. Anong status sinisubong sir sang sining mga puloy-an? Ang ini nga mga puloy-an, ining Paraiso nga NHA, Aha. duwain sila ka-phase. Okay. Sa subong, ang amon nga ginuna pasudlan, no, for the beneficiaries ang isa ka phase. Okay. So ini siya nga phase, next na ni siya nga in the line. Now, ina siya, may ang developer supposedly harap pa na siya mag-maintain that tani. Okay. No? O galing, wala naman sila. So, ginpakamaayo na sa aton nga syudad through our Mayor 30 and the barangay. Kaya hindi pa man na pwede nga pabayaan. Aha. Nag-set si Mayor an agreement, no, verbally, na si barangay will take charge on the maintenance. Okay. Sangira nga phase kaya wala pa tawo. Now, siyempre, sa kasakuon man sa aton nga barangay, no, may harap pa kita vaccination man nga nga mobile nga gina-insigdi man nila. Isa na sa mga dira nga wala niya nakaligtaan niya bala. But it does not necessarily mean na abandon na ina siya. Next nga phase na siya nga pasudlan. And in fact, ang barangay sa Subong, ang ginailan naman Subong, kaya ang ginubrata ni, ang barangay, being sila ang arata, sa pag-screen, sa pag-identify sa beneficiary, no? Sila na ang first man na mag-cancel survey sa mga possible nga mga aplikante. Okay. And then after that, pag once mag-verify nila, adalo nila sa syudad, kag-i-revalidate na mo. So, that is why it would take time nga mapasudlan ang mga unit. Kaya ginapagsiguro taman nga ang makasulod those who are qualified, nga kinahanglanon gid na ang balay para sa ila. Sa Subong, ara na kita sa phase nga gina-free na Subong sa aton nga barangay ang mga tawo nga nagalumon, no? Nga pigado, nga kinahanglanon. Amo na siya. Suliton ta lang sir kay nagin mention ko may iban nga mga pabahay program nga iyaya sa mga Philippine Army, PNP, ini ang mga benepisyaryo nyo na sa sini nga mga balay nga ini sa mga pigado gidya nga mga kubos dira nga taga Sagaynon or Sagaynon. Yes sir. Una-una gid for this NHA are those affected by the Yolanda. Okay. Those who are living under the danger zone. So, amo na sila ang mga salain. And then, siyempre, may hurdle ka kay
Aha. with pictures, and then amo pa na that's the time nga makasugod kami sa ilang na mga award. I see. May kuha naman ni sir, no? Kita Yeah. ko din may mga poste naman ganun isang kuryente. May tubig naman ni sir. Ano, kompleto na ni? May tubig na siya may kuryente naman. But Aha. of course, ang developer, kinahanglan na antes pagsulod, kompleto na kay wala man na naging kutangan ka mga inang jealousy and everything kay kawaton lang man. Oh. So meaning Oo. sir, gin-mention mo kay na nga tinaistoryahan nyo na ang LGU and the barangay mismo nga sila magamintinar dira. The turnover na giniya sang kuan developer or sang nagatrabaho sa diri sa city sa LGU. Insofar as ina nga unit, Aha. insofar as na nga unit, may ara na siya ginatawag si inang NHA nga deed of transfer and okay. acceptance. Okay. But insofar as ang maintenance pa sina, it's a shared responsibility man, but majority tani sa developer. But amo na, Duway lang. siyempre, kung may mga bagay nga daw kabudlay na, so better nga si LGU na lang ang mangita ng paagi. At least subong nga aga na hibaluan nato ng estado gid sino, no? So bangod sini sir nga nag-viral ini, di lang kay diri sa aton kabalo naman kita sang social media around the world ini. Ano ang steps nga himuon subong sir labi na gid sa imo sir this morning kay I understand sa NHA di ka gina in charge sini angot sini sir. Yeah, insofar as kami, na kay Sikat na. amo sina may do ka naman gid subong do ka budya na gid ati kay ang mga tao do na use na i-publish ka anay without fact checking, and in fact if you are aware nagpagwa naman gani sing daw sort of an apology ang ining nag-upload ining isa ka daw news outlet ni na nag-ano man sila nga they committed sa nga wala nila na complete ang detalye. Okay. That's why nga kami diri. May ara sila. That's why nga kami diri sa Action Radio since yesterday amo nang pinangita ko tawag kay Mayor asa nakalambot ko sa imo kay before namon na i-post karon sa Facebook manamon may araban kami at least may source kami like sa imo attorney Bunghanoy sir. Yes sir. Thank you good kay amo gani nga sometimes it is important and really ang fact checking plays an important role Yes, for an informed society, because kung lang taon mo lang to with the action nga abandon Lo kaluluoy no? so kanubo nga daw which in fact nag-istoryanan man kami ni Mayor gani nanawag man siya ingnaton ti anon ta na Mayor kay amo nang ilang but ang truth is amo man inaobrata ti balikan ta si attorney Bunghanoy kita mo mahibubunot. Manang blang naton before kita mag-follow posting da social media. May lang maylon kon daw inablang pinanalabyan lang gid sang isa ka persona blang nga daw man ideya kun anong ginatawag nga posting sa social media do ma-consider pa naton nga inosente abe pero kung may ideya ka na about posting ti daw kahuluya man attorney. Attorney, pasensya na utod kita, no? So, we are hoping diri sa Action Radio Bacolod after sining nga interview naton, maybe guro ba bisitahan ni Attorney Liwat kay tuon si Barangay Kapitan. Kay ina nagatawag ko kay mabatian mo ka attorney subong. Hello attorney. Hello. Daligid lang. Balikan ta sa attorney abi. Kay kanugon sini nga mga puloy-an mga kaksyon. Dumduman nyo to ding mga grupo sang kadamay, nagligad nga, kung di ka magsala, 2019 ato, no? Nga sulong nila, ining pabahay program sang gobyerno sa PNP, Philippine Army, dira sa Barangay Felisa. Sinulod to nila Grabe tong tensyon. May lang kiti naagapan ato mga kaksyon. May kinagapan ato may mga punto maning mga taga-kadamay hambal nila. Ati anhon nyo ng balay da pabayaan na malana kundi istara na lang namon. Pero hambal sang taga Philippine Army kag police sa ginabayran na namon
pagusto lang kami kung saan una mon sudlon. Attorney, balik dira sa imo, ambal ko kay actually, gina nagakontak ko kay Kapitan Sang Paraiso, hindi ko siya malabot. Anong advice sini attorney? Anong mahimo matabo sini? Kay kanugon tod sa mga puluyan? Naabot ni no, sige. Aha. Sige ano. So sa subong at barangay. Aha. Ato to sila subong ang siguro Okay. kaya to na to siya supervise. Mhm. So in so far as na mo ang immediate naton, Aha. no? And then ang other process is na-continue lang. Aha. Na-continue kita sa aton ano. Mhm. Itong identify ng mga next naman nga beneficiaries. Aha. Okay. Mm. Okay, do damo pa ni. It very much mapasalig na namon diri sa syudad nga Mhm. inang wala na siya gina-abandonar. Aha. Aha. Dogin pagutuman ng balay. Oo, wala na sa pa-abandonar. In fact, amo ng priority subong ni Mayor Aha. nga ginang pasudlan sa beneficiary. I see. Attorney, ano may ani pamangkot pala niya kon gabay may intention ini to sabotage abi sa administration ni Mayor Maranyon III dira or ano nga situation na tabuan gid lamang? Malapit ng politika election. I just don't know no Aha. kung politics plays Aha. no, but hopefully hindi because it's not good politics. Ah. Kabudlay kung manabala. Siguro ano lang Aha. base kung may it so happen nga may nagpalupad ng drone or nakita or Mhm. kung intention niya manggid nga inang tanawon Aha. kung ano ang purpose, so we cannot pass judgment on whoever who uploaded the picture. Aha. Sige, lastly, attorney, Mohanay sir, anong imo panawagan sa mga beneficiaryo nga dapat mag-process na sila sini sa di sa makadto direkta again base naga-monitor ang taga-sagay sa gaynon regarding sini, attorney. Yes, sa mga applicants nato, patayon lang ara ang aton nga application nga pro forma dira sa aton Sagay City Gym and just comply with the requirements no and submit it back kay i-validate naton no kag i-process ang inyong mga application. Sige. With that, attorney, keep in touch kami na si mo anytime to update this report, attorney. Yes. Yes, sir. In fact, may update man sa akon na tapos apologies ang Philippine Gogi, confirm naman nila po nga abandon git sabot di sila gawa sa ilan na informasyon and abandon. I don't know. I don't know kung ining na mention mo nabasahan ko mangid men do this morning ano kal elite ining ilang information kay ganon ning ilang so we will not also pass judgment on them no. Amo lang na thank you very much Gid Action Radio for Yes, sir. taking time na kay kung ano pa kay kabudlay kung kami ang magkaido gagwa na karon nga magadipinsa kita sa aton nga lawas pero it's good nga naghalin mo sa inyo nag-interview para Yes, sir. at least makuha nyo man ang amon nga side hindi kay kami ang gusto nga daw ibaligya naman amon side kay daw Yes. kadipinsa kami Doka- na karon nga wala man kami do ka self-serving wala naman na man karon. kami- Yes, sir. Do ka self-serving man bala. So, it's better nga amo na. Thank you very much. Yes, Kid. sir. This is a big opportunity. Aha. No? Thank you. Thank you, sir. Good morning. Mabuhay ka, sir. Thank you. Yes, sir. Action Hotline! Attorney Ryan Bonghanoy Makaksyon nag-explika regarding sining balaya sang pabahay program sa gobyerno TOM Balya hindi abandonado ha gina-process na subong mga ka-aksyon. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bago pa sumbanwa
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Iya namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Last 9:21, Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad. This time, anay, pakarunan ko na lang gurong kapitana. Diri sa Bacolod nga, ito lang yung deliveran, blasang kwan. Deliveran sang wala nilagin order sa mga motorista. Unahon ko na yung patrol, daligid lang, kay Section Eden Naboso, at subong sa misa. Sining 59 tanan ka mga empleyado sang Basiwa, nga reinstate mga ka-aksyon sang Commission o kon Civil Service Commission. Kahapon nagpatigayon sila sang press conference. And today, nagpasalamat na naman sila sa atubang sang Basiwa, dira sila nagpamisa. Ano ayhan ang senaryo sinimat tiniyon mga ka-aksyon kay ang Board of Directors sang Basiwa nagpalayag nga mag-aapilar pa sila, no? Mag-aapilar pa sila sa siningmando sang Regional Civil Service Commission nga i-reinstate ining mga 59 tanan ka mga empleyado that suno sa mga Board of Directors ini sila tanan why na sang pwesto da sa Basiwa kay ginauyata na sang prime water. In short, redundant ng posisyon nila. Pero nagapati sila nga may ara pa. In fact, ginpaboran pa sang CSC. Anong sitwasyon suwong? Action Eden Nabosa, good morning. Action na Bray, bagugid lamang na natapos ang ginpatigayon nga Thanksgiving Mass sang 59 ka mga empleyado. Action na Bray nga illegal nga gintakasman sa diri sa Basiwa Prime Water. Action Bray, pagtulod yun mismo sang kining prime water. Si subong ang misa kulingin pangunahan man ni Father Chris Gonzalez. Kaya subong ang 59 ka mga empleyado sa pagpanguna man sa English ni Presidente nga si Ma'am Leng Esquina ang nagdugol to sang kopya action drive sang ginsend ka ang kopya sang sang dokumento bala kundi na saad nga tinahanglan or handa ang 59 ka mga empleyado nga mag-umpisa na sa pagtrabaho liwat-was nga adlaw Setyembre 1 matapos sa Sunbray nga ginlakas ni ang dokumento na Sunbray para grant sa Civil Service Commission Regional
ang reinstatement sa 59 sa mga empleyado nga ginapangkakas. Accordingly, Action Bray, entitled pagid sila sa full pay sang ila sining from the time from their separation Action Bray. Back wages, Action na din. Actual Action Bray. Back wages nila halin sa Enero. Yes, correct. Ila reinstatement subong man. Aha. Di wala pa kita kabalo kaya actually nag-ulat sila from the mismo or Prime Minister kung ano man ang sabak din nila kay si kumadumduman mo interview ta man ang sunday ang sabahin man sang basiwa pinagpalayag man sila na they will file an appeal sa CSP National regarding sa panaog na desisyon man sa CSP Regional Action by pero ang ila sila panindugan subong naging grant ang ila sila petition. That's why nagapangayo sila sa reinstatement gid o mismo pag September 1 dahil action 1. So subong ari pa sila sa mga pertahan sa Basiwa Prime Water para maghatag isang kopya sang ila man action dry nga dokumento timabalaan ni karon kung ano ni ang isabat man sa ila kung through verbally man bala o kung through document man kay August 31 na subong ang ginapangayo nila nga reinstatement is pagka September 1 dayon action drive. Ari man di gani action drive si Councilor Wilkin Jun Gamboa from Amling Tubig na nag-upod man di reaction drive sa mga empleyado. Palapitan action drive. Action Eden, iniwan sa mga empleyado nga rada nga pwede ta may istorya abi this morning. Ara sila subong action drive sa sulod mo nagsulod sila. Ang 59 ged. O bago lang yung sila na sulod action drive. Kay mamangko ta tani sila kung ano gid ang Ako rin isang ng kundino sa Amlik Tubig. Sa Amlik Tubig. Oo. Okay. Sige. Action drive. Dali lang yung action drive. Sige, go ahead. From empleyado mismo nga apektado be man kuton sila kung ano gid ang ginalauman nila buwas nga adlaw abi anong ila gid expect target. Aha. As 9:26. Sir, good morning. Sir, pasok ang susunan. Sa organization kami. May-ari di sir, sir? Kilala ko ng employee, sir. Na pwede ta. Sige, dala lang kita sa daya. Go, sige, take your time. Iban mo. Oo. Are. Are sila, sir? Oo. Sir, good morning. Sir, section na dito. Sir, part ko mo to sa 59, sir, na mga employee, sir. Mangkot lang kami tani. Sir, ano ginalauban yung buwas, sir? Kita ko sa document, yung reinstatement, yung September 1, sir. Wala sa mga boss mo, anong lakas? Ano gito, hindi ko na baton, sinilag sa amon, Japon. Ako hindi ko baton, di kailan yung Islam. Wala na boss, Pero wala pa yung sila sa kasabat kasi hindi pa pala ang constitution kasi NPR sila. Wala ko yung kasabat yan. Action right. Kaluluoy man yung mga tao ni man. Yan, action Galing right. kay hindi taman mabasol man sa Attorney Dilag kay may ginatindugan layi nang kay Attorney Dilag man ginapatindugan kag sa mga board of directors mo. Yan, di man yung kumbaga action right. Sir, kaya sa nag-aagi man mo sa kumbaga due process of law, may mga basihan man ang pag-action right sa partido. Kaya para mapakita man nila ang ila ng mga kausa kung ano yung action right ang pinagtindugan, ano ang line man na ginapakita. Pero hopeful man sila, at least somehow by September 1 action right, may lakat kumbaga kung di man makabalik guro din sa trabaho. Pero at least may lakat lang bala ang ining ginpapanaog man na desisyon sa CSP Regional Action Drive. Susubong misa gid lamang, misa. Oo, mga Thanksgiving mass lang gid Action Drive. Ang sila siniging kategoria. Sige be, si Councilor John Abe. Lang gid Action Drive. Sige. Sa piyak mo from Amling Tubig, actually may mga taga-CMU man di gani. Action Drive na may iba bala ng mga organizations na nakigbahin man. Ari si Councilor Wilkin Jun Gamboa, Action Drive, no? Sir, Councilor, si Action na Drive more than live. Kasi balik Councilor, ano ni ang after some months din nagsulod akong sa mga empleyado, balik
ano dito gani ang ilang napasa sa ano po? May call sila. May sulat silang submit sa board of directors. No call acceptance ang itang reinstatement. Dapat mabalog kating tabutsyag nila sa BOT. Nga interesado sila sa posisyon do nga pakante. Amo lang nila nga tuyo subong nga paglaw wala labot na ni Thanksgiving nga bisa nga ginhatag ni Father Chris aton. What will happen, Councilor, kay di ang sa document is September 1 reinstatement. After that, what will happen kung hindi i-comply sa Basiwa Prime Minister? Well, ako yan, ang tinto ko yan, no, within 15 days dapat i-reinstate na sila, subject for appeal. Kaya ang ginambalan ni labor issue. But anyhow, may ara ako resolution bukas nga daw, ipasulod. Now this time, apilahon ko yan ang ato ng mga board of directors nga kung nahimo, i-reinstate sila, subject for appeal. Kasi tandugo na lang ini-anay na ito ng ilang balatyagon kay tungod nga ang ginambalan ni Sir Brian kag Mameden amoy ni bala ang gituka kag ang sulok-sulukan sa mga empleyado ta. Especially nga ara kita subong sa tunga-tunga sa pandemic. So apilahon ta na lang tandugon nato ng balatyagon sa mga board of directors nga patungkol lang ni sila subject for appeal total bakante man sa tugtog subong ang presto nga gindili sa siling ng mga empleyado. Dahil may additional ka pa kay Councilor Gamboa. So far, okay naman. Ano? Importante, pabalotas lang at ara subong mga empleyado sa lugar Action Eden. Councilor, salamat, Gid. Yes, salamat si Sir Brian sa liwat ha. Thanksgiving Mass eh. Okay, dapat salamat. Tag sila, kag magpasalamat kami sa ila. Salamat, Gid. Action Brian mo na ginahulat ay si Councilor, ginahulat-hulat pa Action Brian actually na makagawa si Ma'am Nelly kaya nagsulod pa sa Action Brian kasi siya mismo nag-hand over sa letter na para sa Basiwa Action Brian. Aha, sige. Basi ma-interview mo na siya karon Action Eden kay oras na medyo kulabos na gitna. Yes, Action Brian para karon dudang sa Delali Action Brian. Gusto ka na lang sa ibang news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Live Brigapon sa Basiwa Prime Water Office, Action Hinabos. Una sa balita sa Bacolod, Action Radio. Salamat Action Eden na boss. So, tiara tong 59, tanan ka mga empleyado sang Basiwa waiting for the reply sang Basiwa Management, Basiwa Board of Directors sang ining reinstatement nga ginauyatan nila from commission or civil service commission mga ka-action. At totos na subo nagalantaw-lantaw kag nagapaabot sang grasya nga pwede mapalabot sa ila. Good morning lang kay Brion Nilbart, naga-monitor. Jocelyn Araman, si Yuli Galiegar, thank you again sa pag-monitor. Si Miles Martir, good morning man. Jinky Dayalagdon, thank you again. Sige, ang iban nga mga greetings pakaronan ta. Way nakitawra sa aton sini nga pagpangalagad. Sa ngalan sa regular nga Kerman Action Artay Hupon. Ini naman sa Action Brian Morden maghilibati ta tonight sa Action Farming Line. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Good morning. God bless. Action Radio. Linibo na. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.